Sa Good Vibes, isa ka full-length movie nga gin-shoot sa Negros. Ginhimo sa mga Negrense kag bida man ang mga Negrense ang sarang malantaw karon sa mga mall. Isa ini ka love story nga gin-istorya paagi sa native delicacies sa Negros. May report si Romeo Subago. Yung mga bata, kinahanglan, pag-utanan, kinahanglan, hapos, kagdasigon permi. Kung ako si mo, maintra ka sa konkurso. Mga linya sa mga taga-Negros, mga pagkaon sa Negros, mga lugar sa Negros, kag mga Negrense man ang bida. Ini ang pelikula nga under a Piyaya Moon. Ang Best Picture sa Sine Panalo Film Festival sang Pure Gold kag naghakot man sa mga awards. Ginabidahan ini nanday Jeff Moses, Pau de Maranan, Chart Motus kag si Joel Torre. Nagasentro ang istorya sa love story sang duha ka mga henerasyon, pero ginistorya ini pinaagi sa native delicacies sang Negros kag 1980s ang setup sang pelikula. Sunod sa isa sa mga lead role sa pelikula nga si Chart Motus, sa habuyanay pa lang sang linya, makakadlaw kag makarelate ang audience ilabi na ang mga taga-Negros. Kay tungod, ang humor and ang story, Negrosano, Negrense gid, no? Kag ang aton bala nga culture, makita mo gid diri nga movie. Pagpagwa sini sa Manila, namian man sila. Pero kung may Ilonggo or Negrense nga gatanaw, ang harakhak hindi hamak. Ma-appreciate gid. Ma-appreciate gid. Oo. Sunod sa director nga si Kurt Soberano, diri maapresyar ang pagkaon sang Negros. Nga dapat lang tawon sa taga Negros ang ining nga film. Inamit ang pagkaon dito sa ating probinsya. Gitpakita man diri ang kultura sa mga Negrosanon kag kung paano ini nagaapekto sa pagkaon pati na sa pag-inupdanay sang pamilya. Sunod sa festival director sang Sine Panalo Film Festival nga si Chris Kahilig, pagkatapos nila judge sang mga pelikula, nakabaton siya sang tawag gikan sa director sang blockbuster movie nga Rewind nga si May Alviar Cruz nga nagasiling nga isa ka obra maestra ang Under a Piyaya Moon. And then after a couple of hours, I immediately got a call from the director of Rewind, May Alviar Cruz, and she was raving. And she said one word that says it all. She said, "Chris, this is a masterpiece." Sang kagabi, ginpatigayon ang premiere night sa pelikula sa Ayala Mall's Capitol Central. Nakita ang pagtililipon sa mga personalidad sa delicacies sa Negros kag ang mga personalidad sa film industry. Tumalagsahon lang nga may nagakatabo nga premiere night sa Bacolod City. Showing na sa karon ang Under a Piyaya Moon sa Ayala Mall's Capitol Central kag SM City, Bacolod.